Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Nagpanumpa na kahapon na masobra 200 ka mga bagong miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas, kundi 14 diri mga alkalde sa idalom sa Negros Island Region. Ang PFP sa karon suno sa presidente sa partido, ang Super Majority Party. Yaring report ni Barbara Mijares. 210 ang bag-o nga mga miyembro gikan sa Negros Island Region nga nagpanumpa kahapon sa Partido Federal ng Pilipinas, ang partido ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa isa ka seremonya kahapon sa Bacolod City. Nalakip sa siyam ka mga alkalde gikan sa Negros Occidental nga nagpanumpa sa partido sang presidente, amo Sanday Javier Miguel Benitez sang Victoria City, Marvin Malacon sang Ibi Magalona, Enrique Miravalles sang Valladolid, Jerry Rojas sang Murcia, Daf Reliquia sang Hinubaan, Ray Ruiz sang Canduni, Alejandro Mirasol sang Binalbagan, Raymond Tongson sang Himamaylan kag Benji Miranda sang Cabancalan City. May 3 ka alkalde gikan sa Negros Oriental kag 2 naman gikan sa Siquijor ang nagpanumpa man. Mismo si Governor Reynaldo Tamayo Jr. sang South Cotabato nga amo ang presidente sang partido ang nagpamuno sang seremonya. Pero sa ngayon, sa buong Pilipinas, sa local government units, ang Partido Federal ng Pilipinas ay nasa super majority na tayo. Dahil more than half of the governors ay pumasok na sa Partido Federal ng Pilipinas. At yung malapit kalahati ay hinati-hati ng mga ilang political parties. Sanday Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbaria kag Siquijor Governor Jake Villa ang katapos ang PFP, samtang si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagtambong man sa oath-taking ang katapos ang Nationalist People's Coalition nga mayara naman sang alliance sa PFP. Sa ginapaabot nga piniliay, ang mga katapos ang partido suno kay Tamayo ang ilang nga pagasuportahan. Ginapaabot nga may magadugang pagid nga opisyal nga magaupod sa grupo, kag talakayon pa nila ang bahin sa PFP NIR chapter. May mga nag-message pa sa akin, gusto namin mag-upod, but we were already asking weeks before pagid kung sinong gusto mag-upod, and now ka-snowball effect. So I guess the final answer will need to be determined. But many are wanting to join, although may alliance. Samtang sa mga lugar nga ginalantaw ang magakontrahanay pareho nga katapos ang PFP, kaangay sa Silay City kag Ibi Magalona, suno kay Tamayo ang ilang nga steering committee ang magatalakay sini.